Sa ato nagapanguna nga mga pangulong dinalan sa mga balita lokal, sanggo ni ang panlusod sa Bacolod nagpangabay sa Regional Director sang LTO kung DOTR nga ipaiway ang pagpatuman sang Motor Vehicle Inspection System. Suspension sa voters registration ginpalawig tubtob Agosto 29. Sa mga balita nasyonal, masobra 3 bilyon pesos nga dugang pondo para sa Special Risk Allowance gin-request sang DOH. Pag-usar sa surgical mask, ginarekomendar sa bylaws ang cloth mask. Maayong aga Bacolod, mga aga bilugabahin sang Western Visayas. Karong adlaw Webes, Agosto 19, 2021. Ang inyong news team, Aksyon, Eden Aboso. Aksyon Boy Duran, ang mga balita lokal, pagkatapos lamang sila. Hi, this is your plantita. Let's talk about Monstera. Monstera. Good morning and happy Thursday sa atin sinima ka-aksyon. Of course, may aga nanay kay May Stoffago. Sir Alex Monteza, ari naman, good morning. Kay Ma'am Jocelyn, good morning man, Action Boy and Action Eden. Jack Pinonggan, good morning. Kay Ray Baryoga, good morning man. Monitor lang sila kuno dira sa may Barangay Pandanon, DSB. Yes. Salamat gid. Sally Aqua de Sousa, good morning. Watching from Sam Village. Keep safe everyone kuno, okay? Salamat gid. Si Migo mo, kag tito mo, Milili Oligo, araman. Yes, so super close. Gin-chat niya ko, may super close. Regards kuno kay Attorney Pandan. Aha. Daw mag-utod sila kuno ka-close. Ah, okay. Oo. Patamya ko. Hindi lang sila mo naglio. Amugi na sila yaw. Amugi na sila yaw kuno. Sa kaya Joe Chef Nabalitan Casa, good morning. From Kyoday Resto Cafe, dira sa may La Carlota City. Salamat. Sige. Kay Atia Kim Riman, mga agaman. Kag, of course, ginatamyaw naton dira sa abroad, no? Ay, good morning dira kay Migo ko Juan Bol Gallo, no? Sa Las Vegas, Nevada, kag kay Madam Alma Alvarez Gallo. Kag good morning man sa kay JJ Havelosa. JJ Havelosa. Ambal ni Maninoy Muan, bol niya muninda nami pagid man ni Maninoy ni ihada Eden. Ako na sa iya, owner sang isa ka basketball team sa Iloilo sa intrabla sa MPBL. Sa Manny Pacquiao na Blanca Basketball League. Maninoy, JJ, good morning. Atos mo sa Las Vegas. Kay, sa boxing Manny Pacquiao. Para sila sa Entourage. Wow. Nagkita na ito gapon mo si Pacquiao kag si Ugas. Yes. Tapos ang mga abogado ni Pacquiao, ang mga pilay ka pang staff, dito nagpanyapon sa balay ni Maninoy mo. Wow, grabe. Latigin lawag mo gito. Kaya kita ko to sila. Uy, may dinner sila, ha? Wow, bongga, no? Pwerte. Suena, Good morning, Luwata, no? Kay JJ Havelosa, dira sa Las Vegas, Nevada, subong. Okay? Jordania Sarmiento Puig Lazaro, good morning, man. Kag sa kay Miss Jinky de Alagdon, maing agaman. Yes. Doc of Mayo and Ma'am Vanessa Mayo. Yes, good morning. Sa kay kita ko Action Boy wala ang story ni Ma'am Vanessa sa Facebook. May mga party to sila. Do wala na gid ya. Gawin na, no? COVID yan. Gani. When is Back la to party. Libre na sila yan, oh. Rochelle Fulgencio Susana, good morning, man. Sa kay Andreo Uhalar. God bless kuno sa tanan nga mga listeners, no? Kag sa Jimena family and to all the people on earth. Ay, bongga. Sino na? Tinatamyaw niya, oh, si Andreo niya to all people on earth. Wow, sakto man ah. Gusto man, no? Si Miss Cory Vedaha, dira sa Kuwait, good morning, man. Pula-pulaw naman si Madam. Jerry Gadudo, Ray Baryoga, tamyaw niya lang pamilya niya magapan kag Uyko family sang Barangay Pandanon DSB. Sige, good morning. Kag advance happy birthday kay Papang Joe de Alagdon bala. Buwas si birthday niya. Yes, oo. Papang ni
Miss Jinky, no? Good morning, kagpapang ni Alex Montesa. Nakipapang. Okay. Alex Fuentes, maing agaman. Sige, Action Eden. Kay Tita Russell, good morning. Good morning man dira sa kay Raf kag kay Lawrence and Tito Egay. Good morning dira sa Silay. Nerma Bardenas Carpentero, good morning. Watching from Barangay Lagasan. Pag-greet niya ko no sa iya bata, 13th birthday subong. Happy birthday kay Yeah. Ron Alexis Carpentero. Yeah. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday, Barangay Lagasan, Bago City na siya. Ay, yung greet mo yung... Taga Barangay Lagasan, si Kuan, no? Si okay. Alexis, Ron Alexis, bala, correct, Carpentero. correct. Oo. Taga sa Kuan, sa Bago City. No? Oo. Kay may Lagasan pang iba now? Wala na. Sa La Castellana, lalagsan na yan. Ari na si Maninoy, one bolog yung sinda na ko niya sa picture sa akong bago nga Manino. Sinda yun ako. Sige Manino, yun na. Standby sa aton nga mga balita lokal. Aksyon! Balitang Bayan, Numero 1. Action Radio Philippines Standard Time, las 6:07. Sa detalye na sa mga balita lokal. Nagpangabay ang sangguniang panlusod sa Bacolod sa Regional Director sa Department of Transportation paagi sa DOTR Central Office nga ipaiway ang pagpatuman sa Motor Vehicle Inspection System samtang pending pa ang pagpatigayon sa committee conference sa mga stakeholders. Ini matapos ang pagpamalabag sa mga motorista angot sa bagong pulisa ang ipatuman sa LTO sa naligid ng Agosto 9 nga dapat magpa-inspeksyon sa salakyan sa otorisado nga inspection center para sa renewal sa registration. Nabato naman sa konseho ang position paper sa United Negros Drivers and Operators Center kung undok nga nagapangabay kay Mayor Vilol Yunardia nga imando ang pagpaiway sa pagpatuman sini. Ginaprobahan man sa konseho ang amended resolution ni Councilor Wilson Gamboa Jr. nga nag-aapilar kay Presidente Rodrigo Duterte paagi sa DOTR nga ipauntat man ang pagpatuman sa pulisa. Apang inalantaw ni Councilor Dindo Ramos, Chair sa Committee on Transportation, nga ini ang long-term solution kung posible sa pagkabulan tubtub nga malambot ini sa igtalapangod sang Presidente. Ginpalawig naman tubtub Agosto 29 ang suspension ng voters registration. Sa interview section hotline ginpahayag ng Comelec Bacolod Election Office Attorney Katrina Canya, suspendido ang operasyon sang ila talatapan matapos madugangan sang duha ang nagpositibo sa COVID-19. Madumduman Agosto 14 sa nagpositibo ang isa sa mga empleyado sa Comelec Bacolod. Bilang kabahin sa protocol, ginpaidalang sa swab test ang tanang empleyado sa Comelec Bacolod. Kag Agosto 16 sa nagwa ang resulta nga nagpositibo sa virus ang duha pa ka mga empleyado. Sunod kay Kanya, ang isa nga nagpositibo ang nagapabilin sa ospital matapos makabatsyag sa mild symptoms samtang asymptomatic naman ang duha. Ginklaro naman ni Kanya nga magapada ng satellite registrations dayon nga makabalik na ang ila sini nga operasyon. Naghatag naman ang lokal nga panguluhan sa siyudad sa Bacolod sang cash assistance sa kada pamilya nga napektuhan sa sunog sa barangay Alhis sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa Action Firing Line, ginpahayag ni Councilor Renesito Numero nga nagbaton sang 10,000 pesos ang kada pamilya nga ila pagagamiton sa pagpatukod sang ilang nga balay. Wala pa sang ideya si Numero kung may masunod pang ihatag sa mga nasunugan. Bali kami, nanghatag kami cash assistance, valor 10,000 pesos kada isa. Pilato, sir, ang ginatag? Ining gabi, nanghatag kami cash assistance nga 10,000 pesos. 10,000? Kada, 10,000 kada isa. kada isa. 80 naman ka mga porters sa Bread Couport ang nagbaton sa food packs kag hygiene kit gikan sa syudad sa Bacolod kahapon nga adlaw. Lakip sa nanguna sa naghatag sa bulig among Sunday Mayor Bing Linerdia, Vice Mayor Alcid Familiaran, Breadco Director Willie Au kag iban pa. Sunod kay Familiaran, ini nga mga porter ang naapektuhan ng ila trabaho matapos ang pag-untat sa operations sa mga shipping lines pakadto naman sa Isla Sang Panay. Ang syudad ang maghatag man sa food packs sa ibang empleyado sa shipping lines nga naapektuhan sa no work no pay policy.
Samtang kahapon nga adlaw ginhatag na sa syudad ang financial assistance sa mga nasunugan sa barangay Alihis. Naglambot naman sa 95,384 ang kaso karon sa COVID-19 sa Western Visayas matapos nadugangan sa 533 ka bag-o nga mga kaso. Nagapanguna diri ang probinsya sa Iloilo nga may 179, ginasundan sa siyudad sa Iloilo nga may 86, Antique 76, Capiz 45, Negros Occidental 41, siyudad sa Bacolod 39, Aklan 37, kag Guimaras 30. Samtang 724 ang bagong recoveries. Kagaron may kabilugan nga 82,515 na ang mga recoveries. 49 naman ang bagong napatay. Ang death toll karon nagdangat na sa 2,281. Ang Western Visayas mayara sang 10,564 ka aktibo nga kaso sa COVID-19. Sa iban pa nga balita, lokal naglamot naman sa 272,000 pesos nga balor sa ginasuspetson Cebu nagkuha sa 2 ka persona sa bypass operation nga ginpatagan sa Police Station 7 sa Barangay Alihis, siyudad sang Bacolod. Ang subject sa operasyon ang ginkilala kay Joel Alma kag upod sini si Erickson Pastrana, tanan residente sa siyudad sa Victorias. Sunod kay Police Captain Elmer Bonilla, ang hepe sa Police Station 7, yara sa drug watch list ng Victorias PNP si Alma apang may kabudlayan nga madagpan. Naibalaan sakay sa motorsiklo, masamisigad sang dala nagapatigan sang transaksyon si Alma bangon mahapos mag-deliver sang item kag mahapos man magpalagyo. Nakuha sa manadagpan ang 6 kabulto nga sachet sang ginasuspetson Cebu ka iban pa nga drug paraphernalias. Priso karon sa custodial facilities ang Police Station 7 sanday Alma kag Pastrana. Masobra 3 bilyones pesos nga dugang nga pondo para sa Special Risk Allowance, ginrequest na naman sang DOH. Samtang pag-usar sang surgical mask, ginarekomendar sa baylo sang cloth mask. Ang detalye sa mga balita nasyonal sa magbalik sang Aksyon, Balitang Bayan, Numero 1. Ang elementary nga evacuation center na concerned din baha man. Uy. Kaya Kasi tumakami nga pinagaman-amat kumansaka ang tubig. Actually, ikaw po Medyo mataas na ang tubig. So, ulat nato nga pasuwat nga nag-traffic to or nag-transit dito sa sulod ang Mang continuous rain ang nag-isang sa factor sa pagsaka sa sining tubig sa subong. Hunyo 4, 2021, sang formal ay ginanunsyo sa pag-asa ang panahon sang tig-ululan o rainy season sa Pilipinas. Gani, lauman ang maulaling nga panahon umpisa subong tuntog Nobyembre 2021. Ang Pilipinas sa mayroon sang early warning system para mahibaluan ang lakat sang panahon. Gani, wala sang rason nga hindi kita makapreparar karon nga rainy season. Yari ang pila ka mga action tips nga dapat mo may baluan karon nga panahon sang tig-ululan. Kung nagapuyo sa lugar nga masami ginabaha, mag-monitor sa balita para sa anunsyo sang pag-asa sa lakat sang panahon. Isa sa pinakapos nga pamaagi para malikawan nga magsulod ang baha sa balay, among paggamit sang sandbag. Ang sandbag ang isa ka sako nga may unod nga balas nga pwede ibutang sa pertahan upon ginaagyan sang tubig para temporaryo nga makontrol ang pagsulod sang tubig sa inyong nga balay. Antes naman ng rainy season, dapat nakapreparar ka na sa pagkaon, flashlight, pito, kandila, hygiene kit, power bank, transistor radio, importante nga mga dokumento, kag iban pa nga kinahanglanon. Ini ang dapat isulod sa go bag na dapat ibutang sa isa ka lugar nga mapus kuhaon sa tion nga kinahanglan nga mag-evacuate. Sa tion sa pagbaha, dapat butangan sang tape ang saksakan sang mga outlet kag ibutang sa mataas nga mga lugar ang appliances. Kunyara sa evacuation center, dapat man nga ipatuman ang minimum health protocol, face mask, face shield kag social distancing batok sa COVID-19. Sa panahon sa tig-ululan, dapat man proteksyonan ang ikaayong lawas batok sa nila ka mga masakit, kang isang dengue, leptospirosis, cholera, typhoid fever, hepatitis A, influenza, kag iban pa. Nagpanugyan man ang DOH kay pabili ng proper hygiene kay pag-inom sang limpyo nga tubig. Lutuon sang husto ang pagkaon para malikawan ang contamination. Maghugas sang kamot antes kag pagkatapos. Okay, kay Genevieve Barbas dira, good morning man. Kay Eugene Gonzaga Jimeno.
Morning, nagapamati diri sa Barangay Lagasan, kapihan ni Choy Nurat. Okay. Sa Lagasan gyapon sa Bago. Wow. Sa kay Choy Nurat nga kapihan da. Okay. Kay Connie Laparan, good morning dira sa inyo. Kag Suzette Alunan. Happy Thank you, Gid. anniversary. Happy anniversary kuno sa Aksyon. Sa Aksyon Radio, hindi amon. Hindi amon ni Eden ang anniversary ha. Yung sa Aksyon Radio to. Si Basilio Dominador Artificio III. Good morning dira sa imo. No? Nilda Yutis kag Jocelyn Kalamaan. Okay, sige. Sa kay Franklin Tilohio, Leo Santuele Quirino, good morning man. Kay Jessa Sarumines, happy Thursday. Greet lang ay pamilya sa may barangay Kudkud, sa may San Carlos City. Sige. Kay Rosalia Seridon, good morning. Watching from Qatar man. Greet nilang family sa barangay Alegria, Murcia. Maayong aga sa tanan. Carmela Parcon, good morning. From Pulo Pandan, Barangay Zone 7, Kagleog Tamyaw niya kuno sa Sipalay, Barangay Cartagena, Purok Isdaan Zone 2. Kay Nanay Juanita Nava, good morning. Salamat, Gid. Kay Luz Vimida Belleza, good morning. Melissa Montinola, Martin Aliling. Of course, sari na si Ma'am Jinky Delagdon from Arizona. Greet nila si Mr. B-Boy Villasor and Ma'am Vanessa and Doc Math Mayo, Noel Amar, Alex Monteza, Milili Oligo, Michael June Season, and all members of EFC. Salamat! Kay Sir Michael June Season, man reaction boy from Old Sagay. Thank you! Si classmate ko Wilfredo Siapo ko, good morning dira. Kag kay Lucy Siapo, mga classmates ko na sila. Maayong aga. Sa kay Ramia Garcia man, kag kay Robert Roma, Jendrick Cochin. Watching live sa Abada Sky from MJ and Ricky Minerva family. No? Thank you! Noel Amar, dira sa Canada. Niagara Falls. Niagara Falls, yes. Bon Ignacio, kag kay Che Zamora. Florencia Villacampa. Watching live sa La Union. Uy, grabe. Grabe, na-spell out ni bala ang akon tutuod nga apelyido. ABUSO. Actually, yung mga nang apelyido namon mo. Ako na? So, ganun kinag-wrong ang sa birth certificate ni Papa ng ABUSO. So, yung carry na na. Para ito, hindi man tamaan ka, abusador. Sa talang AB, yung natingalagi, Kuya Balaya, sa kadamudamo, hindi Balaya sang apelyido. Yan mo ganyan na to. Na, pero bongga. Kaya bro, okay ka lang kung mga 3 hari, mga muna, okay lang 3 hari? Okay lang sa abuso na lang. Ay, nakabudlay, may extra sinaba. Action, Eden, 3 hari. Nakakapoy. Okay na lang ako sa abuso. Sige. Kaya, sige. Kay Wilfredo Shapo, good morning. Watching live from Antipolis City, Rizal. Kay Che Zamora. Kay Sir Noel Amar, of course, tamyaw niyo lang mga taga-EFC. Kay happy birthday ko na kay Sir sa nanay ni Sir Noel Amar dira sa may sa heaven. Sabi ko sa may heaven. Kay Maui Akol Kanyada, good morning. Andy Saludares, monitor lang sila kuno sa barangay MH Del Pilar. Dira sa may Banwas ang Pontevedra. Salamat. Russell Gomez, good morning. Kay DC May Tadia Ambador, good morning, watching from Pinaginpinan, Cabancalan City. Gadamo, bilang recruit, action boy na na-notice mo, same nga mga lugar. Pero lain-lain na nga mga, lain-lain nga mga syudad, Banwa. Na-recruit na sila. Na-recruit na sila. Dogay mo sila bala babol. Oo. Hindi fans club, over fans club. Correct. Doc, DC May, today, embahador sa Pinaginpinan, Kabankalan, Dina De Cripito. Katila ko to po sa Kabankalan, pagdulon to cellphone, so wala. Okay. Mga dito sila ng Banwat, o dito sila ng barangay, Nga mga tao, tuti, maghihingagaw, dala sa kuwan, may padala sa muna, may pato, may... Ayun, kagilang kaya sila Carlota. Di boss pa DSB, ta? Okay, sa birthday? Balutin mo ako ng iwaga ng iyong
you. Kalain. Sige. Basta na? Basta pero mga kwanata siguro, mga ka-11 to invitation. Pero mga kwanata siguro sa birthday na ni Papang ni Jinky. Pero mga kwanata siguro, mga 1 o'clock na tayo makahalindre. Yes, oo. Ako yung okay lang ko, galing kasi hindi ko Career gusto. first. Ako yung hindi ko gusto nga hindi kita mag-ululupod bala. Ay, lo, una. Una ka lang to kay para tapos mo kami naman. Para din nila tato magtinggo. Mambal sila karon nga grabe mo ni action na dyan. Magiging ululupod kita ya. Ate, sige. Laton mo lang kami. Laton ta kamo ya. Good. Hulat ko aning iban kamo pa. Perfect. Ni Mesia Roques, Mary June De Mayo from Barangay Atipuluan, Bago City. Good morning dala sa inyo sa mga taga-siyudad sa Bago. May aga sa inyo tanan ha. Yes. Sige. Sige. Okay. Standby na sa mga balita national. Don't not just throw away questions and statements. Kasma ng aton sining Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod #1. Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sa Nielsen nga kakuha sa commanding radio station share para sa fourth quarter sa tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYEZ Aksyon Radio Bacolod #1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod #1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us #1. Aksyon Radio Bacolod #1. Balitang Bayan, Numero 1. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:24. Sa detalye na sang mga balita national. Nag-request sang dugang nga pondo, balor 3.6 bilyon pesos ang Department of Health para sa special risk allowance ang healthcare workers sa panahon sang COVID-19 pandemic. Sunod ang Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, ang ila request sa Department of Budget and Management ginhimo sa itong bulan sang Abril. Sa karon gidahulat pa sang DOH ang sabat sang DBM angot sa pangabay nga pondo. Ginrekomenda naman sa Department of Health ang pag-usas ng surgical mask sa balos ng cloth mask ang lugar nga may pagsakas ng kasos ng COVID-19. Sa kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, kung masarangan nga makabakal sa surgical mask, mas maayo nga ini ang gamiton, ilabi na sa mga lugar nga ginakabig high risk bangod sa pagsakas ng kaso kag may detection sang bagong nga variants. Ang rekomendasyon ginbase sa ginpagawa nga panugyan sang World Health Organization. Nagpositibo sa COVID-19 si Anay Health Secretary kagaron Iloilo 1st District Representative Janet Garin sa piyak sa istrito nga pagsunod sa minimum health protocols. Sa isa ka statement, ginpahig ni Garin nga ginabisuan siya sa iya doktor nga mag-home quarantine matapos nga magbatyag sang mild symptoms. Suno kay Garin, mayara siya sang sipon, ubo, hilanat kag chills o kung pagpalangurog apang hindi man apektado niya panimaho kag panabor. Sa karon, istrikto ang monitoring sa iya sitwasyon bangon madasik ang pitik sa iya sininga korason. Duha pa ni Garin, siya ang fully vaccinated na kontra sa COVID-19.
Nakumpiskar naman sa Philippine Air Force ang 4.2 billion pesos ng COVID-19 rapid test kit sa operasyon ginpatigahan sa syudad sa Pasig. Sa statement, ginpahag sa PAF nga nakumpiskar ang 21,000 ka consum brands ng COVID-19 rapid test kits kag 4 ka persona ginaresto sa pagbaligi sa test kits online. Magapangatubang nga 4 ka nadagpan sa kaso nga paglapas sa FDA Act of 2009. May angot sa FDA Advisory number 2020-016 o on prohibition of online selling of FDA-certified COVID-19 antibody test kits. Sa duwa pa natin nga balita nasyonal, ginapakabalaot sa grupo nga Confederation for Unity, Recognition and Advancement of Government Employees o CONCOURAGE ang Duterte administration sa pag-uyat sa krisa sa COVID-19 pandemic. Ini kasunod sa pagtaliwan sa mga empleyado sa gobyerno bangod sa COVID-19. Sunod sa grupo, sa Records and Civil Service Commission, 1,600 ka mga state employees ang napatay tubtob sa Abril tuig 2021 bangod sa virus. Nagapatay ang grupo nga nalikawan ang pagkapatay kung tani sa mga empleyado paagi sa Proactive Scientific Public Health Response sa idalom sa administrasyon sa paagi sa DOH. Sunod sa sining grupo, temprano pa sila nagpanawagan sa libreng mass testing kag treatment. Paghatag sa nakiigong nga PPE para sa mga frontliners kag insakto nga pagbabayad sa health hazard sa tanan nga public sector employees. Ginpahagwan sa Courage ang report sa Commission on Audit sa ginaligad deficiencies sa pag-usar sa 67.32 bilyones pesos nga COVID-19 funds. Ginakilala naman sa Malacanang nga dapat nga madamo pang himuon para mapayong COVID-19 vaccination drive sa gobyerno. Ini matapos nagwang survey sa social weather stations nga 68% sa mga adult nga Pinoy ang may mapos nga access sa COVID-19 vaccination sites, samtang 29% nagpalayag nga wala sang access sa mga centers. Sunod kay Pala spokesman Harry Roque, ang mapos nga access sa bakuna resulta sa pagtrabaho sa ahensya sa gobyerno, LGU kag pribado nga sektor. Sunod kay Roque, may iban pang inisyatibong gobyerno kaangay sa pag-usar sang mall nga vaccination sites, drive-thru vaccination kag 24 oras nga house-to-house immunization. Nanindugan naman ang Department of Information and Communications Technology nga wala sang irregularidad sa ginbakal nga masobra 170 milyones pesos nga gadgets gikan sa isa ka construction company. Sa statement, gidbay sang DICT nga masubo paminsaron nga gina-question sa Commission on Audit ang proyekto nga pagpanagtag sa nagkalain-lain nga gadgets sa eskulahan ug mabuligan ang mga estudyante sa distance learning sa panahon sang pandemic. Nagpasa na ang ahensya sang sabat angot sa memorandum sang COA. Sa 2020 nga report, ginpahag sang COA nga kulang ang kapasidad sang construction company nga Lexmar General Merchandise and Contractor agon mapatuman ang proyekto. Nanginbasihan sang COA ang report sa assets sang Lexmar nga may masobra lamang 44 milyones pesos sang 2019 kag masobra 25 milyones pesos sang 2018. Sa katapusan nga balita nasyonal, nakapauli na sa pungsod ang 35 ka mga Filipino nga evacuate sa Afghanistan. Ginpahag sa Department of Foreign Affairs sakay sa chartered planes ng DFA ang mga nag-abot nga Pinoy via Doha, Qatar. Sunod naman kay DFA Assistant Secretary Eduardo Menez na ang DFA Office of Public and Cultural Diplomacy, ginasiguro nila ang kaluwasan sa mga Filipino sa Afghanistan. Nahibaluan sa itong Domingo, ginpasaka sang DFA sa Alert Level 4 ang Afghanistan matapos nga sakupon sang Taliban ang madamo nga lugar sa Afghanistan. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:28. Ginalikawan mo bala magbalik ang hepatitis nga nagtugan Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:29. Good morning da kay Jocelyn Song Comedia, kay Edith Esparagosa, kay Sabat 79 sang LCCHS La Carlota City. Kag kay Ana Sinoro, maing agaman. Standby na mag-aksyon sa Aksyon Report, second portion upod kay Aksyon Fred Salaga. Balikay kita sa Aksyon Balita Morning Edition, upod gyapon sa inyo News Team. Aksyon Eden Aboso. Kag Aksyon Boy Duran, una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. NBC
Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Sa Bacolod, Aksyon Radio.